Yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto, Pilipinas! Happy New Year sa atong sining mga kaksyon. Yari kita sa ika-2 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2023 mga kaksyon. Kamusta nga to sining mga kaksyon? Makaligad ang isa ka adlaw ng pagsugalaw sa tuig 2023. Kabayuntang mangin happy kamo kag malipayon lang kamo sa matag adlaw tang pagsinalayo mga kaksyon namon sa kanginan, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon nga daw dalontang mga latest nga mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan naman sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag magka-time kita sa inyo sining palatuntunan karon dugay Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining mga kaksyon sa sining udto katsibog na kapanyaga na siguro, no? Sige, ang ato sining mga kaksyon may hangover pa, wala sang opisina, subong sa mga gobyerno naton sa mga talatapan sa opisina, pero sa mga private yang mga institution may opisina mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalonta dugay-dugaya ang mga balita gikan sa ato sining mga aksyon na unit reporters karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. Sige sa mga kaksyon tang nagapamati sa sining udto sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayuntang nakatsibog na kamo sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig sa mga kaksyon ta sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag kakipman sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Sakip man ng ato sila nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clan Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sila nga waragwag mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sila kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sininga adlaw diri sa inyo sininga palatuntunan karon dugay-dugay balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal. Blessing kag inaugurasyon sa mga major projects pamunuan ni Gob Lacson subong bulan. Ilabi ng LTO sa Mansiringan kag ang pila pa ka mga talatapan sa sa may Cottage Road kag ang relocation sang pila ka mga opisina kag ang proposed projects mga kaaksyon. Dalona karon dugay-dugay ni aksyon na Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Balita ni aksyon na Dale Salazar Dalan Lupisay na sa Libertad Market naglapad matapos ang clearing operations ang CLO Enforcement Team subong nga aga. Dapat pag-umpisa sa bagong tuig mangin talunsay na kag wala na sa magapasaway. Kung hasta lang kamo dira, hasta lang dira. Hindi kay magsulobra, ang dalan akupahon pa. Ay, puerte. Sige, Bacolod City Police Director, Police Colonel Tomas Joseph Marter, nagpasalig sa Bacolinyo nga doblihon pa nilang kapisan agud nga mapalunta ng katawhayan sang syudad sang Bacolod sining nga tuig. Sa balita naman kay aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office, bangkay nga gintagbong blasang isa ka salakyan sa kilid sang Taytay sa syudad sang Sinay. Wala pa makilalaan kuno kapulisan nagapanawagan sa mga pamilya nga nadulaan sang himata nga magpakig-angot sa mga kapulisan sa Dakbanwa sang Silay. Kaganok po nakarecord sang 14 tanan ka mga firecrackers related incident tub Enero 1. Sa patrol nga balita ni aksyon Alvin Graba Bredcoport liwat nga gindagsa sang madamo nga pasayro nga magapauli sa isla sang Panay sining nga aga. Kagatubtob sining nga mga inuras guro ba si damo pa sa iroda, Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayupon, SRP monitoring sang DTI angot sa pila ka mga Bombay nga na sumiter na kuno sa National Office sa paghimo sang aksyon ginatugyan na sang Department o sa Department of Agriculture bati ko tag 250 kunong per kilo halin sa 700 down to 250 pesos per kilo. Na mga inisyal pa man lang way pasang nagakaigo nga direktiba ang Department of Agriculture mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Suspect sa shooting incident bla sa siyudad sang Escalante, padayon nga ginapangita kay tinagpalagyo matapos ang krimen. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwasang Tubuso, generally peaceful sa pagsugalaw sang bagong tuig suno sa mga kapulisan.
Sa balita naman kay aksyon na VGA, posible isa ka lalaki nga nagamaniho sang motorsiklo na aksidente kahapon sa Banwa sang Binalbagan. Kag sa balita national, fireworks related injuries mas manubo sining tuig. Kag kaap nagako outdated na ang out traffic management sa pungsod. Tourist arrivals sa pungsod Pilipinas naglabot sa 2.6 milyones sang tuig 2022. Manubo sa 80 pesos balak kada kilo nga presyo sa sibuyas Bombay ginalantaw sa tuig 2023 suno sa DA. Ay, salamat. Aksyon! Skando! Kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Balita! Mga detalye sa atong sirigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong siringa programa kay tirahon tay na karon dugay-dugay ang inyo siringa mga mensahe, mga kaaksyon. I-like lang kag i-share tapos ang inyo sininga mga mensahe kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:05 na nga ton oras, mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, daligi lang sa mga kaaksyon tang nagtaya sa first draw sang Small Town Lottery. Way kay na matigayon nga malawag-lawagon ta. Ayari ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 17, liwat 32 and 17. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining udto, wala man sang opisina sa mga pampublikong eskulahan, sa pampublikong opisina, pero buwas ang iban balalik na sa eskulahan, ang iban sila sa pizza 4 pa kag 9 mga kaakson. January 4 kag January 9 gintagda na no? May mga private school na nga magbalik buwas kag sa public school 3 kag 4 man, no? Kag ang iban nga private sa pizza 9 pa sang Enero, mga kaakson, no? Ayo, sige, live extension coffee mix na kita, no? Ang live Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Ang air traffic system do matamat naman nga nadisponihan since kahapon, pero tubtob sining mga inuras daw pila lang ka biyahe kay sa pinakalitas masubra 3,000 pa ka mga OFWs ang apektado sang air traffic system. Bisan paano na buligan halin kahapon sa ngapon kagabi kag tubtob kay inasang kagahon kay nabuligan ang masobra 3,000 ka mga overseas Filipino workers o OFWs sa ila rebooking flights sa rebooking flights bala matapos nga magluntad ang problema kahapon Domingo bangod sa technical issues nga nangin rason sang nagsira temporaryo ang Philippine airspace mga kaaksyon Ginapahayag ni DMWD Undersecretary Hans Leo Kakdak kalabanan sa mga na-stranded nga mga OFWs ang may natalana kung tani nga flights padulong sa Middle East kag iban pa nga mga Asian countries mga kaaksyon. Sulo kay Kakdak sa ilang pag-isip mga 3,000 ang ila na asistihan kag nabuligan sa ila rebooking kag tigayon na karon nga adlaw tubtob masunod nga adlaw tubtob 3 lang ni kadlaw mo tubtob 3 days lang ang limitasyon nga makorekan kag ka-flights na ining mga OFWs na hibalawan nga masobra 280 ka flights ang kansilado o kung na-delay sa New Year's Day sa diin naka-record ni ang Civil Aviation Authority o kung CAAP of the Philippines sang technical issue sa Philippine Air Traffic Management Center. Dugang pa sini ni Kakdak madamo sa mga apektado nga mga OFWs ang nahatagan sang assistance sang ila airlines kag hotel accommodation. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Champion Superpower with X10 technology. This time check is... Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sige nagbakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 ang aton oras, 12:16 na mga kaaksyon. No? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba dra sa Bridco Port Area. Mga kaaksyon liwat nga gindagsaw sa madamo nga pasayro nga magapauli sa isla sang Panay. Ibalaon tabing sitwasyon dira sa Bridco Port Area sining mga inora sa Aksyon Alvin Graba. Aksyon na Rex, liwat naman nga ginadagsa sang madamo nga pasahero ang Bridco kag ang Banago Port karon nga adlaw kadungan diri sa pagpauli kag inbound bala Action Rex kag outbound sang mga pasahero diin sa labing ulihi nga datos ang Philippine Coast Guard Western Visayas para sa ila sining offline biyaheng ayos. As of 11 o'clock sining aga nga travel advisory yara na sa masubra 2,000 ka mga pasahero ang nagapagwa kag nagapasulod diri sa siyudad sa Bacolod and still counting ang numbers Action Rex kay tugtog pa ni karon sa gabi ang biyahe. Pero anong sitwasyon sa puerto di sa Bacolod? Damo Action Rex kay ang inbound nga pasahero 1,696. Ano galing na perong mga roro kag fast craft nagdouble man sila sa pagbiyahe? Yes, Action Rex. In fact, sunog galing sa ila kay Commander Johnson Benjamin as of 11 o'clock ang mga
nakagwa na bala action Rex nga mga pasahero o rather mga barko damo na halin pa kay ang kaagahon naman yara na sa masubra ka mga 20 tapos pabalik na naman ang iban pa kadto Gimaras, ang iban kadto man sa Iloilo bala action Rex. And as of 11 o'clock nga report sang Coast Guard diri pa lang sa Bacolod action na Rex ang outbound passengers o kung nagapagwa sa siyudad ng Bacolod yara sa 1,696 samtang ang 1,696 gamay na kung roro kag fast craft. Ang Yes, isa ka fast craft nga daan daw ambuton pilang ka pasahero ng madalaya na. ang isa ka Roro Action Rex may ara 250 may ara Oh, 300 okay. ka Plus mga ang pasahero. roll on roll off pa, roll on Yes. roll off ta tatlong ra nga company mo. Correct, sakto na. Actually, duha na lang biyahe. Ang Duha na Wisam, lang? Oo, Wisam kag ang Ocean Jet. Hindi ang roll on roll off blaya. Oo, damo, tatlo na ka company. Oh, tatlo na ka Oo, kompanya, tatlo na ka pero kompanya. ang gagmay ta, ang ano ganina, fast craft, tagduwa lang Fast craft. naka-trip siya. Yes, sir. Duwa lang Sakto naka-vessels, nagagiho, back and forth na. Oo, pero kung sa mahon, sa mga aga pa lang as of 11, kay outbound pa lang itong 1,696, ang inbound naman sa pasahero, yara naman sa 867. So in short of it, kung sumahon action Rex, sobra gidya 2,000 na ka mga pasahero ang mga nagasulod. Nakiter nila, nagasulod kag nagagwa. Pero ang Oo. pagwa naton, 1,000 pila to? Yes, 1,696. 1,698 plus ang 800 plus nga inbound or ano ni inbound nagapadulong diri sa Bacolod kag Negros Occidental mga 800 plus. Oo, correct. Sakto na action na Rex. Ang sa inbound naman, ng mga inbound kag outbound naman sa rolling cargoes, 222 sa Kabilugan. 222 sa tatlo na ka mga roll on roll off. Yes sir, sakto na. Action na Rex, no? Now, sa Kabugasan, diri sa Ang Eastern Visayas, sa inbound ka din is Philippine Coast Guard ya do mga lapit na 14,000. correct, sakto na action na Rex. As of latest, sa bugos ka Western Visayas alone, ang inbound sang pasahero 11,408. Ang outbound 14,232. Damo, no? Sa Western Visayas. Damo Amo na. medyo no. O, ang ginaistoryahan tato una, action Rex, makulod pa lang mo. Subong kung Western Visayas, kung samahon mo, 14,232. Sa Western Visayas lang na yan. Yes, sir, sakto. Western Visayas pa lang na ano pa yan sa ibang nga lugar, no? Ito yung mga sa report di sang Philippine Coast Guard kay Commodore Balilio, mga 20,000 more or less na kabilugan nga Pilipinas ne. Ate, base sa kabilugan. Gamay-gamay Pero sa- paniguro nga tali nila. Oo, kay diri na sa aton, ang pinaka-latest as of 11 o'clock, ang outbound nga passengers 14,232. Ang inbound sa tagsa ka mga puerto 11,408. Sige nun. At least damo bisan na- pa no kung una ka ti una ka gina, pero kung adlaw-adlawan ka kadto sa puerto, maulat-ulat ka gid trips mo. And at the same time, mainit-init pa daan sa buong Oo. kiyang init. Kadungan sini aksyon na Rex sa pagdagsa sining mga pasahero at kikumuhay alert sila. Nagbutang man sila action Rex ang Philippine Coast Guard sa Passengers Assistance Center nga sa tion nga may kinanglan sila o kanang mga pasahero yara man ang presensya sa Philippine Coast Guard upod ang mga kapulisan, ang PPA kag ang iban pa. Ari Action Rex ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. So kung adlaw as expected, ang volume sa aton nga mga pasahero pabalik na sa ila obrahan, pabalik na sa ilang mga probinsya. So makita naton sa press report, medyo damo ang volume sang panakay pasahero sa Roro. At dito sa Iloilo, Gimaras, Iloilo, Bacolod, was may opisina na, and then siguro balik naman sa trabaho nga aton mga kasmanwa nga nagpakasyon sining holiday season. Ano ang pagpanghanda karon ni Philippine Coast Guard kumain siyang pagdagsa sa madamong mga pasahero, sir? Thank you very much, no? Nag-up na. And then, ang Coast Guard is
on heightened alert until January 7. So meaning, ang full force of the Philippine Coast Guard Western Visayas is on standby and on duty sa mga busy ports natin. So, ipanugyan natin na hindi na sila magdala sa mga number one, mga kontrabando. Okay, for sure, mantala kita sa supports kaya ara daton mga K9 units, no? Ara daton mga uniform personnel. Kung may mga aberya, may ara na ginatawag na malasakit help desk, yes, ang DOTR, together with the PPA and other law enforcement agency like the Philippine National Police and of course ang aton yung mga quarantine officers. Aksyon Rex ang kabahin kita mang sang pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin. Congratulations by the way kay siya nasubong ang Chief of Staff Action Rex sa Western Visayas. Kumaga hodikit pinchot. Anyway, Action Rex, balita sa patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol, karon dugay-dugaya sa iluhantang balita sa Bacolod City Government Center, ubod kay Aksyon Dale Salazar, Life Extension Super Fiber, na kita may koneksyon sa may kong kulon, ang manubong For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 12:40 ng aton oras, mga kaaksyon. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Dalan Lupis ay nasa Libertad Market naglapad matapos ang clearing operation sang CLO Enforcement Team. Subong nga aga. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex sa bisan nga special non-working holiday subong adlaw ang team sa Bacolod City Legal Office Enforcement Team ang nagkandak sang first silang operation subong at 2023 dira sa area sang Libertad Market. Action Rex particular na sa may sur nga bahin kon sa area sang Dalan Lopez High na. Supposed to be 6 lanes Action Rex ang ina nga dalan dapad-dapad para sa mga nagapangumpra bala nga makalabay kad tinipilaman dira ang mga PUJ ang nagalabay sa sina nga dalan na rason nga tika-ina according kay Sir Ray de Mesana ang team leader sang CLO Enforcement Team. May Action Rex siya sa piyak nga panapang tubtub duha naga double park kag may man sang tubtub tatlo ang naga-parking nga nagasaklam na sa dako-dako nga portion sang dalan Action Rex. No, actually dira sa area sang Lopez High na sa may Libertad Market, may Action Rex siya nga naga-occupy sang mga fruit vendors bila isa ka linya kay since gina-renovate pa kag wala pa ma-turn over sa syudad no inang renovation sang second floor sang annex building sang Libertad Market. Tapos tingin papanaog at dira ka mga wardies pero once na mahumana ang inanga proyekto sa Libertad Market, sa iluhod mas Action Rex kag mas additional pagid nga one lane dira sa area sang Dalan Lopez High na kalabanan sa mga obstruction nga ginpanghawanan sang enforcement team sa pagpangunan Sir Ray de Mesana mga motorsiklo. Ang iba naga-parking nga nagapangumpra Action Rex nga tinaga pinagusto ng sang parking samtang iban ngati ginaalaw lang gid lamang no sang syudad nga sa isa ka establishment dapat sa isa lang kalinya
ang makover action Rex. Kasi siguro ba sa Ray de Mesana nga tiyer ilating one action Rex nga ma-maintain o kung mapabilin dira nga lugar kag hindi na bala magbalik-balik ang mga obstruction kay nagapangabay man sa pagpangupa ang cooperation man sang publiko kay tiila man sila gina-enforce or ginapasumana ang ordinansa sang syudad against sa obstruction. Daring pagpahayag Mr. Ray de Mesana ang team leader sang City Legal Office Enforcement Team. Ma-clearing kita ang tanan nga parking, isa lang ka salakyan ang makapark sa tubang di sang South Public Market. Isa lang ni siya ka salakyan, hindi na pwede mag-double park. Tapos ang tanan nga vendors, hindi natin ini sila makuha kay mga awardees ni sila waiting for transfer ni sa babaw sang sang gina-renovate subong. So kung makuha sila, tanan nakakasman. So ginbalik na lang sila na sa original nila. Hindi sila maglapaw, isa lang man dakalin makuha nila. Diri isa man, so may mabilin nga 4 man ka lane para sa salakyan. Kag ang parking di regulate na, hindi pwede di ka parking nga mag-double park. So kayo na, sir, pila di ka linya ang nasaklan, sir? 3 sa piyak 2. So subong kwata lang ang 2, ang 4 ka lane. O 5 gid ka lane ang mabilin. So subong naglapad-lapad ang dalan. Lapad na kagamintin na raw nato ni kagang tanan nga isda masulod gid. Hindi pwede ka bisan diin lang sila nagabaligya, hindi na pwede. So gud subong istriktohon ta na. Sa isa lang sila ka lugar mabigya tanan. Amo nang awardee sir sa may dalon sang sa kalenda o pati pasundo na sila once nga makumpleto. Makumpleto na waiting naman kami, gahulat lang kami advice from the City Administrator's Office. Action Rex na batian Sir Ray de Mesana ang team leader sa CLO Enforcement Team. So subong nga semana after dito sa may Libertad Market, this week Action Rex sa target nila nga matutukan naman ang sabahin sa downtown area, especially dito sa mga fruit vendors nga saklam naman sa dalan Action Rex. Balibulig mo ni sang CLO Enforcement Team para maghagan-hagan ang lakat sang trapiko sa mga palibot sa merkado hagdira sa may downtown area sang Bacolod City. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod na City Government Center. Aksyon Art Tayhopon, standbyan ay sa Special Assignments DTX 500. Gina-problema mo ba lang mataas nga blood sugar level? Mag-Ditex 500 capsule na kita. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataas o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton ka mga Bombay bla o kunon yon nga nasumiter na sa National Office. Paghimo sang aksyon, ginatugyan na sang Department of Agriculture o kung ginatugyan na sa DA. Yari ang kauntan sang balita ni Action Art, Tayhupon Action Art. Dere sa Negros kag Bacolod nga magin bisita ginmonitorya sang DTI Action Rex. Actually ang ilang report na padala nito sa bahin sang DTI National kag iniiga turnover man nga record sa bahin sang Department of Agriculture nga sa ilan na bilong ining commodities. Kung ano man ang aksyon nga himuon nila since nga ang tiglikom sa Department of Agriculture is no less than President BBM. Now, sunod rin sa kay Ma'am Richelle Nopable, ang nagwae sa ila monitoring action Rex, why gidi ginasunod ang suggested retail price. Atong ginambal plus ang DA nga dapat ito 50 lang ng kinanglanon nga presyon niya. Ay sos, diri bisan sa aton niya may ara pa gani garapot kung isa 600, may ara mga 500 sobra, kada 400 ang pinakamanubo. No, pero ina pinakagagmay na gid nga Bombay nga makita mo sa merkado. Ang ginatumod na rin ni Nopable, amo ni siyang pula nga Bombay o red onions nga naghatag isang instruction ang ato national government nga magbulig ang DTI sa pagmonitor. No, kaya hindi ni handle actually sa ila kay iyan isang Department of Agriculture galing bangod sa kakulang man sa personnel sa DA. Inhinyo ang kalatapan sa DTI nga magbulig sa monitoring. Yaring palayag ni Rachel Nopable, nagpamuno sa DTI Negros Occidental. We are requested to do the monitoring sa red onions. Nag-request man ang Department of Agriculture, no, na may sila may set silang suggested retail price which is 250 per kilo. Di ba kasunod man ang gamaligya sa market on the SRP? Wala gid kahit 500 plus ang kilo sa onion. So even ang supermarket tag 540, tag 580. Ang quality niya kagagmay pa, di ba? So bali ang inyo ang monitoring ginpadala naman nga report sa national. Yes. Napadala na naman sa national. So depende niya ma'am sa DTI kag sa Department of Agriculture want to take especially action. Yes, sa Department of Agriculture Asa amo lang portion asa nga palayag ni DTI Negros Occidental Head Ma'am Rachel Nopable. So asto ko na lang action na imo diri depende na sa presidente nga mo man ang tiglikom sa Department of Agriculture. Ang atong balita gikan sa special assignment time boy ginadulong Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat Action Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod or sa special assignment. Sa iluan tanang kapitulyo naton si Action Marlon Hinovia kontrata ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz bilang consultant ni Bacolod
Mayor Albi Benitez natapos na sa nakaligad nga December 31. Tibalik siya sa probinsya, posible ini, no? Kag blessing, kag inauguration sa mga major projects. Pamunuan ni Gov Lacson, subong nga adlaw or subong nga bulan. Yari ang countdown sang balita ni Action Marlon Hidoboy. Action Mar. Action Rex si Governor Bong Lacson tiara pa sa bahin sa tungsod Singapore para sa isa ka official travel. Pero sa maabot ng Miyerkules, magabalik na siya sa pag-report rin sa Maya Provincial Capital o kung sa Governor's Office. May nakalinya na siyang mga aktibidades nga pagapamunuan o kung tambungan, no? Ang ginakabig niyan nga priority projects, blessings kag inauguration na yung sa nga pamunuan. Una dari ang maning organic bagsakan dara sa Maya tupad sa Ford Terminal, ang shared facilities, kaya ang iya sa nga tutukan dari ang maning bulk water project, no? Nga ginalantaw nga among magasulbar sa Ford kag water-borne diseases. Ang talatapan sa Land Transportation Office on LTO Bacolod, ginatiwaan naman nga masaylo dito sa propiedad sa gobyerno provincial sa sitio Manayaw-Sayaw sa Napaglaong Village, Barangay Masilingan, Surat sa Bacolod. Imbitahan na Action Rex ang isa sa mga undersecretary sa Department of Transportation o galing kinakonfirmar pa ang ISRI nga availability. Ang daan ng LTO Bacolod mo na multi-purpose building, dara na ipahamtang ang Cyber Center 2, dara man na ipahamtang ang halfway house, amo ang tiniran sa pilaka mga watchers, diri sa Dunya Corazon Locsin, Montelipano Memorial Regional Hospital. Ang usuri yari ang payag ni Provincial Administrator Atty. Diaz. I-blessing ni Gov ang aton nga bago nga organic nga bagsakan dira sa tupad sa food terminal, ang aton nga shared facilities that will process mga food products naton from our different nga mga stakeholders nga may mga utan, karne, isda nga pwede nila nga mapaprocess, i-blessingan man na ni Gov Bong, no? And of course ang iyagid nga gina-request is ang aton nga bulk water supply. Damo sang excited about it, and that is going to solve a lot of problems health-wise nga encounter naton such as cholera, no? Nga plague sa aton damo ng LGUs from north to south. So matamat na ni ang aton nga mga projects, no? Ang LTO sa Bacolod City will also be inaugurated. We are just confirming the attendance ng isa naton ka USEC from the DOTR nga mag-attend gid siya, no? Amot naman sa consultancy contract sabay sa surat sa Bacolod, hambal niya hindi na pag-irin yung kontrata niya patsulyon. Tapos ini naglikat ng December 31. Walang Diaz kung nabalanon ng mga pastada sa iba sa mga consultant nga ginhire man ni Mayor Benitez dari sa bahin sa provincial capital para kay Diaz natapos na sa obligasyon or bulig sa lokal nga paluhan sa sudad sa Bacolod. Palikanta sa Atty. Diaz. Sa December 31, like all consultancy contracts, it's only valid for the current year that it is granted. So for January 2023, though wala naman kung may mabulig sa Bacolod, nag-come to terms na kami ni Mayor Albi nga everything that they need is already in place. But at least it's good to note nga si Mayor Albi is already confident going forward with what systems he already has. I have no idea kung may kinahanglan pa ulubrahon sa back chip, pero I think all set naman ang back chip, no? Sa admin side naman sa sa economic kag investment side naman kay Lucille, wala ko kabalo. But ang ilang engagement, ilan naman na personal nga i-gauge kag i-discuss with Mayor Albi kung ano ang ilang ways of moving forward. In so far as I am concerned, everything that I have to offer hindi naman needed. Everything is in place already.
si Provincial Administrator Attorney Diaz. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Life Extension. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din.
sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat. Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo, bangkay nga gintagbong blato sa isa ka salakyano sa kilid sang taytay sa sunad sang Silay. Wala pa makilalaan, kapulisan nagaparawagan sa mga pamilya o sa pamilya nga nadulahan sang himata nga magpakigangot sa ila. Kag Nukpo, may 14 ka mga firecrackers related incidents. So, tub-tub Enero 1. Yari ang kaunan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon na Rex, actually nagtaklagi kami sa area ng Sitio Apiay, Barangay Ginbalaon, sa sunod sang Silay. Gindiscover ito na ito, pag ginawa sa itong istorya, sa bila ka man nakakita, hindi Aksyon Rex, isa ka bangkay. Tatlo gid Aksyon Rex ka mabangkay, ang gintagbong digto sa may Tatlo ka bangkay? Tatlo ka bangkay, ang duwa silidri, tulaan na lang nga gitmang sulod sa sako kaya ginapatian nga do binula na kung ginatagbong dara sa may taytay mismo sa Barangay Ginbalaon. Ang isa ila nakitaan nga December 26 na isa ka Toyota Innova nga nagaduhag sang brown kami tatlo ka mga lalaki nga sakay sining salakyan nga nagpundo dara sa taytay kag Aksyon Rex nga ginhulog sa may rasot mga kondo sa Aksyon Rex ining kasako ang unod ng sako
bangkay sang isa ka lalaki dakoon, may tato, may short kaga pero wala sang bayo. Amo to action Rex kita nila kay naglagabong kuno bala. Kumong suba do wala masyado sang tubig. Tion gid sa mga pamalay sa palibot na may naginhulog dira Action Rex. Amo to nga do na vlog man ang residente kay malido kapila na kuno ka best nga may nagapunto do nga salakyan kag do may ginahulog na ganiragabong ang agi Action Rex. Damo to sang gin-check nila December 31 nakapasok sila sa Bulig PNP gid-fight rin ni alias Junjun. Actually giganto niya pledo na interview sa nato siya din saksi nga nakita niya sa December 26 nagapundo dira sa Kilisan Taytay ining salakyan na tatlo ka malaki wala man gani kuno nga sok-sok ka mga bonnet o kun na face mask kun ano man dira ka tabon sa itsura nakaputi nga t-shirt kay kumo may suga Action Rex may kitawag nga reflection and then may ginabit-bit sila. Ang ginobra ni Action Rex ginapaklas ginagaling nilang Kilisan Taytay do may pika-pika ganila na pasta ginatungaw tuwangan nilang sako kag ginaiksa sa may subat. Ang kadalumon big range 150 to 200 meters. Ang kadalumon block sila sa may Taytay mismo kadto dito sa dalom sa suba ti kun taas ina siya medyo pasko gid ang lagabong. Tamo to pagka discovery nagkatong kapulisan tin-check nila to gid man may tatlo ka sako na nakitaan di ko sa may sapa ang isa ka sako aras tubi nga may unod yung tulaan katabo. Ang iba, ang isa pagid abuman na isa makasako unod tulan man katawo and then ang isa actually sa uli ang matuloy patiyan nilang ginulog na imo sa December 26 lawas sa isa kalalaki nga yara sa state of decomposition pasensya sa mga counter pero nagka-agnas na ini kasi tinagid ako ng Action Rex ang baho tamad di alas John do not ano na sila doubt sila kaya nga kapila na ko na matabo dira kaya ginagakulaan nila kay makulmot tatlo na kapatay. Ang balido ginigmo dara nila yung labuyan sang bangkay ining ilalugar Action Rex sa may barangay Gimbalaon. Yari si alias Junjun sa aton interview siya rin nakakita mismo sa nga insidente. Dali ano ginsudlan nila? Sako. Sud na panulan na sako. Gihulog na. Saan ang iban? Ang last nga nabatyagan ko sa 26. 26. Sindari. Ang duha na iya? Dugay na way kok balong san naging nagdag da kay kun way kun batyagan sing 26 da ti puro basi kun dunot lang dang isa da. Bali sang ano nila ginahulog sa 26 aga or dati? Sabi las 55 ko da sana anan. Batyagan nga nagdulog da. Tapos ano naging lantaw? Tay uno. Ninaw sa inyo yan no? Ang ubra kami hindi namon matagkuan na gani. Tatlo sila na sulod gid sa sako. Sako tanan ang sablan. May mga pilas or ano man. Hindi man ano kay yung isa to yung 26 hindi mo nang plabitan bubaho na. Laki? Laki tanan. Wala isa mga bayo. Ang isa may short pa nga pula kung unayang na tulan ng white bayo ya. Puro na. Kaya kung may bayo to itaw pa na. Pero tanan sila lalaki? Lalaki, ano po ang isa nga una nga kalabira na alaba buhok hindi mo ma-identify kung laki ito kung bayi. Okay. Kalabanan giligab igay man nila ginabilin din no. Gabi gito ya kay sunod sa 55 na to. Pero diri wala may kapangita sa inyo kung may nadula ano. May idea sa puro pangayaw puro na dang ginagchat na. Pila ka Action Rex kung nakaway sa pagpayag ni alias Junjun, amo na siya ang nakakita gid mismo nakadiscover sang sining bangkay no kag ang mga kalansay Action Rex dira mismo sa area sa barangay Gimbalaon. Actually, try natin na reach out si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. According sa iya, padayon pa ilang pag-coordinate sa pila ka mga police stations diri sa Negros Occidental para makilalaan ining tatlo ka matay kay kabalo ka, may binubudoyan naman sa Action Rex kaya hindi na ma-identify kahit hindi mada pamilya, mga residente sa lugar kaya pagpati sinidiri, maksibla mga pangayaw amo na nga nagapanawagan siya kung may mga himata dira nga nadulaan sa pamilya basi maka-coordinate sa may sila PNP para at least makabulig wala mapo silang ma-identify ini nga nagkalamatay Action Rex sunod rin sa iya hindi pa niya ma-confirm kung mga salvage victim ini sila kaya ito'y dalong pa ini sa autopsy examination subong mismo nga adlaw na-interview na mga pamalay sa lugar raw? Ang balay Action Rex, mga most likely, mga 30 meters away pa. So, duwa lang sa kabilog, amuning compound, kaya ginaistara nila alias Junjun.
And then baliya ang kun magpanimao gid man na hindi makalambot sa ila kay kadalom gali Action Rex ang suba. Ang tabo sila dara kilid sang taytay, may mga puno bala sang kahoy Action Rex nga do dara gali sila tungto. Nakita ko pakaina ang ginaligar sa pila ka mga residente nga kun magulog na sang bangkay, may ginatungtungan na dagali kuno ang ining mga suspect. Dumihala to kay Action Rex do naghapay niya mga hilamon nga do dara nila ginaplastar sa gatindog hindi na mo na pagaboy nila. Talagay ti ang ambal diri sa mga residente mahimo bala dogin square kag tun-an nga daan sa mga suspect nga nagulok ang lugar kay ti kabalo na sila kun din damse din matindog kag na calculate na nila Action Rex ang situation dito mismo sa lugar. Pero natabo sila dagani bangkay nga ini dogin putong lang ba kakalat Action Rex na naog sila sa dalonto may naghigot na sang kalat tapos din bitin lang pasaka sa taytay ng tatlo tanan ka mga bangkay. Na-interview mo nato na isa sa mga rescuer, ang statement karon na Sir Jadu kami angot sinidiri kay ti wala pa sila nakapagawa sa office or statement ko gimatutuod sinidiri kay do nagakagwa. So ginahabuyan dito kuno bangkay sa area sang barangay Gimbalaon. Sige, aksyon na dyan ang iban mo da pakaroon lang nga. Yes, Action Rex, balita gikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dandia, sunod sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa Nokpo, direkta sa Dakbanwa sang Silay. Dara sa area sang barangay Gimbalaon, Silay City. Standby na aksyon na Irek Magbanwa. Balikan talang ikaw, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Si aksyon Eric Magbanwa, but before sinan no baklas dashboard anay no car aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa, BCPO Director
Director Colonel Tomas Joseph Martir nagpasalig sa Bacolinios ang nga doblihon panilang kapisan agud nga mapaluntad ang katawayan sa syudad sang Bacolod sining nga tuig. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric. Alahon na lang ni ginawa. Ito ka lang alang man isang tsimpo niyo. Ang mga out of town talaga hangla pa ho. O sige ah. Out pa ko. Thank you. Ang pasalig ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martin ining tuwing 2023 mas dublihon pa nila ang ila sining kapisan sa mga nagkarain nga kampanya kontra sa illegal nga bulatom diri sa syudad sa Bacolod kag ilaman nga tingwaon nga mamintinar ang katawayan sa sulod sang ining tuig 2023. Ikalipay man ni Martir Akson na Rex nga wala man sa tanagkogig nga mga biktima sa palupok magluwas nga mga minor injuries kinamang kag mga aksidente sa danon nga hindi kung sa mapahiway sa mga okasyon katulad sa bulan sa Disyembre. Sunod sa kay Martir Akson na Rex nga nagapati siya na ining tuig 2023 mangin favorable sa ato sa kapulisan sa Bugos nga Pilipinas. Yari si Martir sa sining pananawan kag sa iya sining mensahe sa sining natapos na nga New Year celebration. So for sa among assessment action Eric, we deployed our personnel no as early as 5 o'clock sa NGC to sa aton nga salubong for the year 2023 no. So natapos ang aton activity dito very peacefully naman, and after that nag-robing pagid ang mga different police stations. We see to it nga nagamataway ang aton pagsugalaw sa New Year. Sulod sa 2023 madouble pagid kami sang amon nga efforts in our campaign against all forms of criminality, and ayuhon pagid namon ang amon peacekeeping efforts diri sa Bacolod City para magiging tawhay kag safe ang aton nga mga constituents nga ginaservisyohan diri sa aton syudad. Ang pagtawhay sa aton sir nga New Year, anong mga factor nga gina-considered mo sir? Yes, siguro isa na ang aton nga security plan ligtas Paskuhan no. We prepared for that as early as December 1 pa lang no. Naplano na siya deployment sang tao until natapos ang New Year. Siguro matapos ang aton ligtas Paskuhan by 3 Kings. So I hope magiging peaceful siya. Kaya ang amon nga deployment daw sa 6 pa man, hasta pa man sa 6 no, continuous pa man. Thank you gid no sa tanan nga nagsuporta sa inyo bulig man sa inyo kapulisan, ang sa mga members man sa BCPO naghatag sang ila effort man to ensure our Christmas and New Year celebration nga nagiging peaceful no. Nagpasalamat kami kag I hope we stay this way no. Tawhay kita pirmi. Akson si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Akson Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Akson Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinakson na Eric Magbanwa, Malakay Finance Corporation, anay basi ko nagakinanglan kamuhaw sandlat property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko, Mr. Pat? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Para nga kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. Dapat niyong malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa imidya nga tonoras sa mga reports sa ato sining nga mga out of town kay Aksyon na Roger Gotib kay Aksyon Nelson Patinio kag Aksyon na Vidya Pasible pakarunan ko lang na sa Aksyon Reports afternoon edition ng inyo sining nga mga balita. Live extension na vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga ginarekomenda sa inyo nga maggamit sang Live Extension Vitamin D3 supplementation gid para sa tanan. Ini ang di kalidad
aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Evergreen Herbal Capsule para sa may mga constipation. Dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:33 ang aton oras, salang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pagpangalagad. Nagaagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita. Banat!